nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyang potigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Okay, welcome naman mga kabilang sa palatuntunan. Gitara sa Bombo, diri sa Bombo Radyo Bacolod. Pizza, 17 kita sa bulan sang Oktubre 2021. Kaga of course, kita magalingaw sa inyo. Tub-tub sa tagna nga alas 2. Upod sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Nag-aagda sa inyo sa siliyang mga inoras, samtang nagahilay-hilay, samtang tapos na panyaga, samtang hikutar, nagkaprepara sa planyagahon. Kita magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon karon. Kaga sa inyo nga mga talamyawon dira, sa inyong mga request, pwede lang kamo magkapadala sa inyong mga request. Pagi sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Sa liwat, kita mag-aagda sa inyo tubtub sa tagna nga alas 2 sa hapon. Bago lang nyo na batihan ang pang-imbukada naton o mga halin sang una iya pagka magsiling na mga lalantunon sang kapon kagkaron di sa gitara sa Bombo amo nila yung ginatukar mo ang Never on Sunday. Okay, this time mga kabayan, ari na may una na dayon nga nagsulod sa aton nga comment section si Doc Paul Onyal, siya good PM Bumbudan diri kami pamati sa Regent Alihis. Tamyaw ko lang si Marta, Mama Lors, kag Nanay Lids,
nga nagapanyaga. Request kami tani love story. Okay, sige. Ang una gid nga request mga kabyanan ang lalantunon nga may tigulo love story. Pero karon dugay-dugay no ato na nga patukaron ang love story ari anay ang pang-imbukada nga lalantunon para sa aton tanan. Ang may tigulo, how beautiful is the morning. Okay, pag-imbukada nga lalantunon, how beautiful is the morning. Okay. Nagdulog siya sa oras 20 minutos ang nakalikat sa tangnang alas 12. This time, ang request ni Doc Paul Onyal, ang lalantunon nga may tigulo love story.
Okay, love story. Good PM Bumudan, kapamati kami subong si imo ni Lola Elsa sang maaw, maas gali si Lola kon gabi bala kapamati man sa imo harana tapos kung mag-greet ya bata sa maaw kay mag-greet man mga apoya sa talisay hindi na pwede kilapat isa lang kuno. Nagadulubli pero sige lang okay lang no hindi lang pagdublihon ngay lang magpadala sang message balatag isa ka hugnat kapag padala 20 ka bilog. Okay, ang iba nagakatabunan. Okay lang na siya nga mahilain naman to nga magpadala, mag-greet. Basta hindi lang ambot ko singa nun, hindi lang bala tama ka damo mag-send lang sending do tag 5 gid ka o tag 5. Kung isa tag 20, tag 10 nag-aarak-arak ang message. Ang iba nagakalap gakwan ga masaka pa ibabaw ang mga messages bala. So hindi na nato mabasa ang iban, no kay gakatabunan. So muna nga siling ko isa-isa lang. Okay? Sige. Mayo nga pagpamatiban sa kay Val Yangga sa Banwasang San Enrique ang iyang request matud nila. Kag mayo lang nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera
kag sa mga kupdanan niya ang mga kaparian sa southern part sa Negros Occidental. May ang request niya ni Father Rivera, Perliciel Bumbuton, no, Perliciel, tiganahi ko na bi, praktisidan na bing Perliciel, no, kay ang munang paborito yan ni Father Rimbert Rivera. Okay. Sige, kag din pagid, no, may ari pagid iban nga mga talamyawon, ay nga gawon naton ini banwa samtang temprano pa, no? Kag malawig-lawig pa ang aton nga mga inuras. Kay karon dugay-dugay masinambunot na ini. Kag maayawan kita katamyaw. Maayong hapon bumbudan palig ko tamyaw kag maayo lang nga pagpamati sa akon amay kag Iloy nga Sanday Wilma kag Cesar Alberca sang barangay Isyu Banwa sang Kawayan. Request lang ko tani tuburan. Salamat gid from Toronto with love, Gregorio Bascog. Okay, sige. 26 minutos sa kiligid sa tangnang alas 12. This time ang ambahanon nga may tigulo matud nila.
matud nila. Nagdulong sinyo sa oras 20 o kung 31 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ka mo nagpamati diri sa panatuntunan, gitara sa bombo. Kag this time, ang request ni Father Rimbert Rivera, ang lalantunon nga may tigulo, Pearly Shell. Ari na, Father. Okay, Pearly Shell. Request na to ni Father Rimbert Rivera kag para sa tanan nga mga nagapamati ng mga abyan nato ng mga kaparian sa southern part sang Negros Occidental. 34 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Okay, ang iban pa nga mga request, si Gregorio Bascog, ang request niya tuburan. Itisingan tabi daw, nagligad doon nakatukar tuburan, kung wala. Sige be, try naton. Ang lalantunan nga may tigulo, tuburan.
Okay, tuburan nagdulong siya sa oras sa 39 minutos ang nakaligad sa takna nga last 12. Panay ko mo nagkapabati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa inyong mga request, i-forward lang ninyo inyong mga mensahe diri sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Dugang pa nga mga paglingaw naton sa inyo pagi sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Yari ang isa pa ka ginatigana naton ang may tigulo usahay. Okay, usahay. Mga matahom nga mga lalantunon yang dawla nagakapatay. Now, ang mga paninamatod nila, usahay, kaya itong patukartagin ng mga tuburan, mga diri nyo na lang ni mabatian sa palatuntunan, gitara sa bombo. Okay. May dugang pagita nga mga mga request. No, hindi na kamo maghuya-huya. Ang inyo yang mensahe, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Okay, this time, ari pa, may masaon tabi. Mayong hapon bumbudan, bao fan mo gid ko kada Domingo sang gitara sa bombo panamyaw kay Nanay Norma kag Tatay Hili sa Bangga Pawikan Kawayan. God bless halin kay Sir Noel. Okay. Sige. Ang request, wala sang request. Ari may ginatigana kita. Ari pagid ang lalantunon nga may tigulo walay angay
daw katuyo kita no sa mga lalantunon nga daw subong nyo lang ni mabatian diri sa aton nga palatuntunan ari ay walay angay. Sige abi, walay angay tada. Ya gitu, arana. Tapos na bagay ang gitara. Okay, walay angay. 46 minutos banwa nakaligad sa tagdang alas 12. Dili sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay, sige. Ari pagid, may mga nagdugang pagid nga mga talamyawon. Ari, no, pag isa-isahon tani, na samtang wala pa dinagsa ang mga gusto magpanamyaw diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Sige, ari tanaw naton abi ang iban pa nga mga ari lang sa palibot nga nagapamati isa palatuntunan gitara sa bombo. Carl Kenneth Cañete. Bumbudan mayong untol yung greet sa mga pumuluyo sa barangay San Jose, Ibi Magalona. Request ko sang Faithful Love. Okay, kag subuman mayong pagpamati man sa kay Mar Cañete Caceres. Sinya, good afternoon Bumbudan, watching from Barangay Quezon, San Carlos City. Tamyaw ko lang si Ate Phoebe Nini ni Panggi dila sa may Banago. Okay, ang pagpanamyaw halin sa kay Mar Cañete Caceres. Okay? Sige, si Carl Kenneth Cañete ang iya sini request mga kabiyanan ang ambahanon nga may tigulo Faithful Love. Ari i-try nato ng Faithful Love.
Muna iya, Faithful Love. Nagdulong si oras, 9 minutos ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag na nga launa. Magkadasig lang sa mga inoras. No? Magkabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pangalaga diri sa palatuntunan na bombo o kung gitara sa bombo, 2 minutos na bilin kag magadangat kita sa tag na nga launa diri sa aton nga pangalagad. Dugangan pa naton ang paglingaw sa inyo sa siniyang ang mga inoras na sa dulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. This time mga kabyanan, ang ambahanon nga may tigulo hain ang utlanan. Ginkanta ini ni Willie Garte. O sige abi. Oh, ano na?
hain ang utlanan. Okay, hain ang utlanan. 2 minutos sa kaligid sa tag ng launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Halin sa kay Freddy Fernandez de Samparado. Sinya good Bombo Radio Bacolod. Good PM watching from Tiramar, Taytay, Palawan. Greet lang ko sa mga taga-sulid. Magno family, Toriki family, de Samparado family. Request lang ko bumbudan lambada. Ambot ko may lambada da. Bombo Steph, lambada da be. Tiganahay ko na sa lambada. Ari pagid Julie Padua. Good PM bumudan ari naman ko watching live sa Sydney, Australia. Liog lang tamyaw sa tanan nga nagapamati sa Imbang Silay City kag sa mga utod ko sila Eddie Uding, Mario Romeo, Ricto, Helen, Leo kag kay Tatay Miguel Padua. Request lang ko La Paluma. Salamat gid. Okay, sige. Ang lambada, okay ng lambada tada. Sige. Samtang wala pang lambada, ari anay La Paluma. Sige, La Paluma tanay. Ari na ang La Paluma.
La Paloma. Okay, sige. Nami ang aton nga kwansubog do nagbulubugtaw ang mga kaugatan sa mga matahom nga mga lalantunon. Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time ang request nga lalantunon may tigulo lambada. Malambada kita be? Siga be? Okay, lambada. Naglambada na kamuda. Okay, sige pa ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Daw iban nga mga message daw hindi ko ma-retrieve no. Sa akon nga cellphone may mga message diri nga diri sa sa widescreen. Daw hindi ko makuan, hindi ko ma-view. Okay? Siguro may ara to iban nga mga message no nga way naton mabasa. Hindi ko abi ma-retrieve no diri sa akon nga widescreen. Sige. Ano pa daw Ruben, ipaliw ko ni abi karon dugay-dugay Bumbo Stephen. Okay daw hindi ba daw ay nagaganang piyak nga monitor, ano pa wide angle siya, wide screen siya. Hindi ko masyado mabasa ang pila ka mga mensahe diri sa comment section, no? Diri kita anay ho sa may damo gali diri nga mga mensahe ho. Okay, maayong hapon Bumbudan, please pwede mapatukar mo feelings para sa nagapamati para sa pagpamati ni Ed Solano and the family, Tony Aguilar and the family, Armin Solano, David Telma Santua, kag Larry Centino, kag sa akon misis nga si Ninita, kag sa tanan nga nagapamati. Ang pagpanamiholin sa kay Emilio Sigumpan,
Good pin bumbudan, nagapamati ko gitara sa bumbo, karon sa gabi, bumbudan sa bumbuhanana, kag iban pa, greet mo ko bumbudan. Okay, sige. From Kuni Dormitorio. Sige, may lang ang pagpamati sa kay Kuni Dormitorio. May iban pa gidiri, Henry Palma. Siya, good afternoon bumbudan. Pwede ko ka request usahay. Okay, na-play ko na kagina. Kag subong man, din pagid. Ang iban doon, hindi ko na ma-retrieve. Sige. 13 minutos ay nakaligad sa tagna ng alauna. Diri sa ito niya pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ari pagid ang ambahanon, mga sangunan niya ng mga tulukaron doon po sa amin. Doon po sa amin. Okay, sige abe. Okay, doon po sa amin, ari ang isa pagid ka nagpanamyaw, bayong untulanda sa kay Robin Cervantes. Ma-request lang tani si Rodi Hermano, papa ko, sang I'm sorry, my love. Kaya gapamatigid siya di subong. Tamyaw lang ko dayon ang mga taga Abuanan, Bago City. I'm sorry, my love. Basi kaya ni Stephen to karon ang I'm sorry, my love. Pero kung hindi kaya ti makasilinggi kita nga I'm sorry, my love. Hindi matukar. Okay. Sige. Magaling din naman mga kabiyanan ang lalantunon nga may tigulo doon po sa amin. Doon po sa amin. Ang iba nagapatuyo. Sabi nga, hindi mo lang ka magsakay sa duyan kag maghigda. Kay nagaginatuyo. Nagakatulugan. Nami man tulog, may kamuni oras, no? Bisan ako daw, gusto ko magtulog eh. Kung pwede lang magtulog, matulog ko din mo, madungan tatulog. Pero na, hindi pwede magtulog eh. No? Mainupta na ito diya, kay madulong kita sa mga matahong nga mga lalantunon. Ari pag gino, ang lalantunon nga may tigulo
balitaw. Ano dang sa imo da Bombo Steph? Ano to ganing request to? I'm sorry, my love. Okay. Unahon tanong, tingala ko si kuno may may nagakuting-kuting to sa piyak to. Si kuno ano na Steph. Ang ginakuting-kuting mo na. Siya, I'm sorry, my love. O sige, abi. Stephanie, wala ako naman. Stephen, Bombo Stephen, yari ang rendition sang I'm sorry, my love. Okay, sige, abi. I'm sorry, my love. May lang kay na kuting-kuting ni Stephen ang iyang gitara. No. Daw karami manang. 21 minutos na nakaligat sa tayong ng alauna. Diri sa ito na pagpalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Yari na ang dugang mga lalantunon. Balik kita sa mga saguna pagin nga mga lalantunon. Ang bahanon nga may tigulo, balitaw. Balitaw be.
Okay, balitaw. 26 minutos sa nakaligad sa tagla nga una. Diri sa tunod pagpalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. May nga pagpamati naman sa kay Alex Tamayo nagapamangkot sa kay daw ang Bumbo Radio Rojas daw hindi niya kuno makita. No, basi dugay-dugay Basi na kwan lang, basi basi may jotay lang yung problema sa Facebook. No? May nga good afternoon bumbudan, pag-greet kami diri sa balay, labi na kay Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Bana ko Sandro Ginsataw, Tiyoy Ruming Salinas kay sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Request ko Baliling. Okay, madamo ginya salamat. Ambot kon kaya ni Bumbo Stephen ang Baliling. Ang doon nato karon nagligan mo. Kagari pagid pagpanamyaw may ari pagidili sa iban diho. Kung hindi ko ni mabasahan mo. Maayo nga pagpamati sa taga Philippine Coast Guard sa Bridco, gipamunuan ni Philippine Coast Guard o kon sa Philippine Coast Guard sa Bridco, no? Sa kay Philippine Coast Guard 3 Balico kag sa Coast Guard Port San Dumangas nga sa nagapamati man subong si Rosindo Escobar, Junel Elban Buena, General Lope Bidia, Judge Rivi Octaviano, Boards Erasmo, Gerard Pornan, Dr. Adonis Guancia kag Pastor Vimon Durumal kag Nunoy Gascon. Ang pagpapanamyahalin kay Tony Oquindo, ang request niya Baliling. O Baliling o. Sige. Baliling, Arina. Baliling Bumbo Stephen. Okay, Baliling. Nagdulong siya sa oras 31 minutos sa nakaligad sa tagnang launa sa hapon. May pila pa kita na nagkalabilin, magabalik kita banwa sa pagdulong pagid sa mga madamo pa nga mga matahom nga mga lalantunon pagkaligad gilabang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy, subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Balik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo
36 minutos ang nakaligad sa takna nga launa sa hapon. May lang nga pagpamati man dira sa kay Emmanuel Grados Diamante, no, kay ginatamyaw niya nga Iloy, iyang si Nanay Ginny Diamante dira sa Silay. Okay. No, kag may lang pagpamati man dira sa kay Josephine Patoy. Kag din pagid this time, mga kabayan, dugangan naton ang paghatag sa inyo sa mga matawag nga lalantunon, ang mga lalantunon sang kahapon. Yari ang isa pagid sa gintiganan naton, may tigulo nga Karinyusa. Okay, Karinyusa, nagdulong sa inyo sa oras 39 minutos na kiligad sa takna nga launa. Malawig-lawig pa, damo pa kita sang ipabati sa inyo. Don't worry. No? Sa iban nga wala pa ma-play ang ila sining nga request. No, sa nasiling ko na do may mga damo pang mga nagsulod sa comment section nga hindi ko din ma-retrieve, no? Pero sa iban nga sa akon nga cellphone, ma-retrieve ko ding iban, ang iban ato na si babaw, hindi ko na mabasa. Di sa mga wala mabasa ang inyo nga mga request, kag mga greetings, i-send nyo lang liwat diri sa comment section sa Bombo Radio Bacolod, kay para nga mag-appear sa liwat nga mabasahan naton. This time, ang bahanon nga may tigulo Dandansoy. Permi gina-request sa harana sa Bumbo. Okay? Ang bahanon nga may tigulo Dandansoy, sige be.
Okay, Dandansoy, isa sa mga ambahanon nga wala nagakapatay, mga immortal ini nga mga ambahanon banwa ang ining Dandansoy. Kag of course, bisan subong, no, ang ining Dandansoy ginakanta lang ni gyapon ilabi na gid sa mga Iloy nga gusto magpatulog sa ila sini nga mga kabataan. Kag ang ini kahapos lang kantahon, dali lang naton niya ma-memorize ang iya sini nga tono. This time dugang pa, no? Ari pagid ang isa pagid sa tigana naton nga mga lalantunon ari ginakanta man ginapatulog sa kabataan, ginatawag naton ini nga klase sa mga ambahanon, mga lullaby. No? Ang lumalabay nga daw aso. Sige, abe. Dandansoy. Dandansoy lumalabay nga daw aso. No, ginat yang Dandansoy. Lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Daw masugpon ko na aso sa tambutso. Aso pa lamang ulito. Ayo. Ang mga matamis ahay, nagapait man ahay. Kay nagalabay lang nga daw aso mo. Areo para sa kilala ko dra nga daw fan gid ni siya ni Edie Peregrina. Areo ang Memories of Our Dreams. Sige be. Yan.
Memories of Our Dream ni Edie Peregrina. Sa pagsikat niya sinisang una, grabe ni kasikat siya mo. No, sa mga baylihan na rin yung mga Edie Peregrina, ng mga kanta mo. 11 minutos na nabilin, kag bagadangan kita sa tag ng alas 2. May lang pagpamati sa kay Diding Sario, kay Nilo Sario. May lang pagpamati na sa inyo. Kag sa Apo. Okay. Sige. Ari ambot ko naka-familiar ka mo sa sininga kanta. Ang may tigulo, Somewhere My Love. Kagina to ya, I'm sorry my love. Subong niya, Somewhere My Love. Okay. Somewhere My Love. Familiar na sa inyo? Sang nabatian na diyan mo nagali ang Somewhere My Love. Sige. Somewhere My Love, ina siya nga ambahanon. Pagkatapos sa Somewhere My Love, abi ipatukan na to ng Together Again. Sige, abi, Together Again. Ninaya.
timan kundi together again. 5 na lang ka minutos na bilin kay maga alas 2 magatakop na dugay-dugay ang ining palatuntunan na tugar tagi ng Rosas Pandan daw wala no. Sige Rosas Pandan ang sunod naton igapabati sa inyo. Yari na. Okay, Rosas Pandan. Galing kay daw ginaula kulabos kita banwas ang oras. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Iba ka mga tulukaron sa sunod naman nga Domingo. Updanay kita karon sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition kag Bombo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Radyo Bacolod. Ang balitang ito ay netid sa inyo ng Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Kawat Mahi